Why kita gahom kung sino atong ginikanan, kung sano kag diin kita matawo, apang dako ang aton katungod sa pagpili sa aton kinabuhi, kung ano naton ini pagkabuhi. Kung kadto bala sa kabuhing walay katapusan, o kon ang kabuhi nga nagadulong sa kamatayon. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kon pagtalupangod sa aton leksyon sa eskwela sa Batika, kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College in collaboration with Agora International Ministry diri sa School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunson nga host. Kag siningation, ari ang akong duwa ka mga bisita, kag mga guest, mga kauturan, nga ila ginbaton. Ini ang akon nga pangabay nga makigupod sa aton nga pagtuon subong. Ang akon unay pakilala sa inyo, wala sang iba ang aton nga dean sa School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College. Wala sang iban si Dr. Ocon Pastor J.C. J. Aragon Jr. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Ma'am Joy. Kag mayong adlaw sa mga kaabyanan namon nga matutumgid nga nagasunod sining estasyon. Kag nagapamati sining aton matahom nga programang pagtuon subong. Kabay nga sa liwat, makaangkon kita sang maayo nga pagtuon sining adlaw kag ang Ginoo gid magapakamaayo sa aton nga tanan. Yes, thank you gid Dr. Jesse. Ang ikaduha na kun nga pakilala sa inyo for the first time. Bago pa lang gid siya kag una pa gid ninyo siya makita diri sa aton nga programa ang pagtuon subong. Apang mga kauturan ako na kay balugid nga may ara gid siya nga ika-contribute sa aton nga pagtuon subong. Isalin siya sa San Joaquin, Iloilo, isa siya katal nga Ilongga. Siya ang aton maestra diri sa MAPI, sa aton nga academy diri sa CPAC, both junior and senior departments. Wala sang iban si Ma'am Marian Joy Simulaba Uman. Ma'am, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man sa inyo, Pastor. Mayong adlaw man sa aton nga mga tigpalamati, sa aton mga tigasunod sa sininga programa Pagtuon Subong. Dalayawon gid ang Ginoo nga sa bag-o nga higayon gintagaan niya kita sang oras para nga makatuon pagid kag makabalo sang mga bag-o nga ideya. Yes, mga kauturan kanami gid sa nilunggo ni Ma'am Marian. Arin na kita, Pastor Jess and Ma'am Marian, sa leksyon 8 para sa November 13 tubtob November 20. Choose life, ang pagpili sa kinabuhi. Sa hindi pa, aton na rin ko ang aton mga ulo. Sa sinigid nga tiyon, Ginoo, nagpasalamat kami. Nga ikaw naman, magaupod sa amon. Bagtuon, kabay pa nga ang pinakamanami gid nga mga punto magagwa sa amon diskasyon ni Ma'am Marian Joy kag ni Pastor Jesse Aragon. Gamita kami sa sinigid nga tiyon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Ma'am Joy, aton basahon ang aton sadsaran nga text. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa libro sang Deuteronomio, Kapitulo 30, versikulo 19, nagasiling, ginatawag ko sa sining adlaw sa pagsaksi batok sa inyo ang langit kag ang duta. Nga nabutang ko sa atubangan mo ang kabuhi kag ang kamatayon. Ang pagpakamaayo kag ang pagpakamalaot. Busa, pilia ang kabuhi. Agud nga magkabuhi ka, ikaw kag ang imo
mga kaliwatan. Amen. Makita na mga kauturan sa Deuteronomy 30, versikulo 19. Mga kauturan, sa hindi pa ko mamangkot kay Pastor Aragon, ang aton leksyon sa sininga quarter, sa sininga trimestre, amo ang libro sa Deuteronomy. Nga amo ang farewell address o kon pamilinbilin ni Moses sa mga katawan ng Israelinon nga magasulod na sa dutang sa adang Kanaan. Sa atong leksyon subong, nagsiling siya, labinagid sa Deuteronomy 30, ang isa sa mga katapusan ng mga chapters, kapitulo sa libro sa Deuteronomy. Pastor, nga si Moses, this is just a simple question. Kaya of course, papilion kita sa maayo, kag malain dito kita sa maayo. But it is sometimes easier said than done. Nga ang ginimpasay sige ni Moses, Pastor, sa mga manugsulod nga magpili sa kabuhi. Isa ni ka matahom gid nga pamangkot, Pastor, no? Kay si Moses, matapos ini kabalusing mamatay na siya. Yes. So kung sa aton pala do tagumatayo na si Moses, no? Oo. Pero isa na ka-instinct siguro subong isa ka amay bala, no? Nga kung pananglitan ng imong kabuhi, balaan nimo nga hasta ka na lang dira, luyag nimo ang imong mga kabataan magtuman, ang imong mga kabataan magsunod sa mga palatukuran. Kaya nakita ni Moses, Pastor, no, Ma'am Joy, nga ang mga Israelinohon magmalinapason sila. So sa bagay matapos ni Moses ginsaysay ang liwat ang mga kasuguan, ang sunod niya gintalakay amo ang paghatag sa ila sang mga advantages kag disadvantages sa pagsunod sa Ginoo. Maglapas ka mo sa Ginoo, amo ning matabo sa inyo ang pagpakamalaot, ang mga pestilence, eventually ang slavery, no, ang pag-ulipon sa inyo. Kung magsunod ka mo sa Ginoo, amo ning pagpakamaayo nga matabo sa inyo. So, ginpakita ni Moses ang mga kalautan sa pagkamalinapason, ang pagpakamaayo sa pagsunod sa Ginoo, kag ang appeal ni Moses, choose life. Pili ka mo. Pili ka mo. So, isa ini kadako nga handom ni Moses nga unta pamatian sang mga katawhan sang Israel. Yes. Kanami, Pastor, sa imo gin-explicar about sang ginikanan. Nga wala sang ginikanan nga gusto nga magpili ang iyang kabataan sa kalautan. Gusto gid sa mga ginikanan nga mga kabataan nila magmayo ang ilang kahimtang sa kinabuhi. Labi na kung wala na sila. Pero amo na, Pastor, it's still the same. It is easier said than done. Kaya mo manggani na ang ginhimo sa Ginoo dito sa Arden sa ini. Nga tagaan sila sa instruction nga ini ang kahoy sang kabuhi kag sang kamatayon. Yes, ma'am. Ano ang mga ideya naton nga masaghaw sa sininga leksyon sa aton Sunday, the Tree of Life? Diri sa aton Domingo nga leksyon, Pastor, makita naton kung ano kaimportante ang ginatawag nga Tree of Life. Kag ini nga Tree of Life, nagasimbolo ini siya kay Ginoong Hesus. Nahambal diri sa lesson. I mean sa Biblia nga ang Tree of Life is good. Maayo siya. Kag perfect siya. Kag ang Ginoo ginatawag siya nga simbolo o kun epitom sang kaayo. Kag sang una nga panahon si Adan kag si Eva bulag sila sa ginatawag nga kalautan. Bulag sila. Ang ilang nabalaan lang sa una is ang kaayuhan. Kag subong nga panahon sa aton panahon kabalo na ta sang mga malaot nga mga butang kay nakagtungod man na sa ila nga pagpakasala sa una. So bali ang sa aton na lang nga kuhaan naton sang lesson nga ang Ginoo batuno naton sa aton kinabuhi pinaagi sa pagtuman sang iya nga mga kagustuhan sa aton kabuhi. Kag ang isa pagid ka kagustuhan sang Ginoo sa aton is hindi ang ginatawag nga eternal destruction. Kundi gusto niya ang kabuhi nga walay katapusan para sa aton. Kag isa man na siya ang Tree of Life isa pagid ka ginatawag nga hope. Kay nahambal diri hope o kun paglaom nahambal diri nga tungod sa pagpakasala ni Adan nawala kita sa source ang Tree of Life. Pero maabot gid ang panahon nga makaagom kita kung ano gid lang ang ginatawag nga Tree of Life. Yes. Kanami kauturan sa kay Ma'am Joy sa iyang explanation. Pastor,
they were given the freedom of choice. Labi na gid sa panahon ni Adan kag ni Eva. Ano ang danger dila, Pastor? Because paghatag sa Ginoo sila ang freedom of choice, may risk ko dila nga ano eh. Amo ganina nga nakapakasala si Adan kag si Eva because ang ila nga pag-exercise ng freedom daw hindi husto. Yeah. Can you give us a little elaboration on this, Pastor? Importante kaayo ning aspect ang pagpili, Pastor, no? Kaya again mention ni Ma'am Joy kaina ang kahoy sang kabuhi nga amo siya ang ginsugdan sang kalibutan sa ginhatag ini sa kay Adan kag kay Eva sa Genesis. Kagang ikaduha nga pag-mention sining kahoy sang kabuhi didto na sa Revelation. So before sin, bago ang sala, kag tapos ang sala. Amo ka na. Sa tunga-tunga sini kamatayon. Kag kun aton pili tan-on ining duha ka aspeto sang kahoy sang kabuhi, ining tunga-tunga sang kamatayon nagresulta bangod sang pagpili sang tao. Okay. Now, sa aton karon nga sitwasyon, amo gihapon na ang aton nga sitwasyon, ang aton kahimtang. Si Adan kag si Eva nahulog sa pagpakasala, gintuga sila nga immortal, apang ilang immortality conditional sa obedience. No? Ang pagka-immortal nila, matawag naton nga nagahulat pa si Adan kag si Eva sang confirmation sang ilang immortality depende sa ilang pagkamasinulundon. Unfortunately, nahulog sila sa pagpakasala bangod sang pagkadi masinulundon. So, ang ilang immortality nga conditional sa pagkamasinulundon nawala. Nawala. Amo man ina sa aton si Ginoong Hesus, kita iya na tawo nga mortal. Si Adan kag si Eva iya na tawo nga immortal. Apang wala lang nila gin confirm inang immortality bangod sa ilang pagpakasala. Kita iya na tawo nga mamalatyon. Mortal kita iya nga natawo. Apang ang Ginoo nagpakamatay sa aton kag pinaagi sa ang kamatayon nakaangkon kita sang paglaom sang kabuhi. Apang inaagi hapon nga kabuhing walay katubtuban nga ginsaad sang Ginoo, conditional gihapon siya sa obedience. So both sa part ni Adan kag ni Eva kag sa aton karon in connection sa kahoy sang kabuhi or in general in connection sa kabuhing dayon nasandig siya gihapon sa aton response sa pagkamasinulundon sa Ginoo. So choice is very very important. Ang pagpili magaangkon sa aton destinasyon, obedience para sa kabuhing dayon, disobedience sa kamatayon nga dayon. Yes, kanani Pastor sa imo gin-emphasize nga importante ang aton nga pagpili, pag-exercise sinang freedom of choice nga ginhatag sa Ginoo sa aton. Kay ti kung hindi naton ma-exercise maayo, the same case that had happened to Adam and Eve. Yes. Ma'am Joy, sa aton nga Monday nga election, sa Lunes, no middle ground. Yes. Nga Ma'am Joy, nga ga-apilar gid si Moses. Of course, ang Ginoo sa aton nga piliyon naton ang kabuhi on what ground. Okay, ti wala kita pili or mo. It's either true or false lang. Wala sang middle ground. Yes, Ma'am Joy. Sakto na siya, Pastor, nga wala kita patungan, wala kita pilian sa ulihi. Wala kita sang ginatawag nga pwede ka pakaayo sa ulihi sa Ginoo. Kag gin-appeal gid o kon gin-encourage gid ni Moses ang mga Israelinhon nga pilion ng Ginoo tungod kay nakabalo siya kung ano ang pwede matabo sa ila sa ulihi kung pilion nila nga magpalayo sa Ginoo. Kag kabalo man siya sang mga maayo nga mga butang nga ginpreparar sang Ginoo, mga promesa sang Ginoo sa ila kung pilion nila ang Ginoo sa ila nga pagpanglakaton sa adlaw-adlaw nga tanan. Ilabi na gid nga magsulod na sila sa Kanaan. Yeah. That's correct, mga kauturan. Wala sang middle ground. Ang isa pagid pastor nga ako nakitaan. Nga ang nag-apilar gid ang Ginoo pinagi kay Moses nga piliyon ang kabuhi. Kay ti gingastuhan ginisang langit mo.
Sa imong nambalkay na nga nakasala ang tao, tiara ang plan of salvation. Tigin padalagi diya sa Ginoong iabugtong kana. Oh, for us people to have life. Ti kung hindi natin i-choose ang life, daw disregard natin ina nga sacrifices ang langit. Yeah. And another thing, gusto ng Ginoo nga we have to choose life. Piliw natin ang kinabuhi. It is because we were created in God's image. Correct ko. Oh. Hindi kita ya imahin sang kaway, kundi imahin kita sang nagtubo sa aton. So, at least malipay ang langit na we have chosen life. Oh, because ginpakamatyan kita, ginbakal kita, we had been redeemed, purchased, and then we were created in the image of God. Yes, Pastor. Ang moment na sakto gina siya pastor no nga ang Ginoo nagpakamatay sa aton kay nadula na naton ang aton nga imahen sa Ginoo sa aton kaugalingon. And choosing life magaano siya magabag-o siya liwat sang imahen sa Ginoo sa aton. Kay ang pagpili isang kabuhi ang pagpili isang kabuhi isa ka pagpili nga amo man ang pagpili naton sa kay Kristo. So ina nga pagpili sa paghigugma sa Ginoo, ina nga pagpili sa paglakat upod sa Ginoo kapabra sa kay Enok. Ina nga pagpili amo ang pagpili nga magahatag sa aton liwat sang imahen nga nadula sang Ginoo. So no wonder nga ang Ginoo luya gid choose life. Kay kung pilion mo ina mangin part ka mo sa akon. So amo na abala nga dira gani sa napulo ka sugo isa sa mga sugo nagasiling God is a jealous God. Kay gusto gid sang Ginoo sing man abi no maskin tawo gani abala nga kun pwede pa nga imong kugaon na lang na imong bata nga para magsunod na lang sa imo galing kay ti hindi na mahimo sang Ginoo. We are given the freedom of choice. And the freedom of choice may ara siyang isa ka oportunidad apang kadako man sang responsibilidad nga aton ginahampang sina nga freedom nga ginhatag sang Ginoo. And we need to choose life. Oh, we need to choose Kaya life. mo na bala, Pastor, sa masunsan natin ginahambal, nga ang Ginoo is still God without man. Correct. Yeah. Wala gid diya sa mabuhin sa tao kung sa Ginoo kung wala tao. Pero ang tao yung wala Diyos will become nothing. That's why ang pilar sa Ginoo, amo ni aton nga leksyon sa Tuesday, for your good. Ini ang inyong pagpili, hindi ni para sa akong sa Ginoo. Para na sa inyo. Para na sa inyo. And that's it. Okay, sa ating nga Tuesday nga leksyon, Pastor, ang Deuteronomy Kapitulo 30, kin-emphasize ni Moses nga tungod sang disobedience sa inyong mga ginikanan na dagdag kamo. But despite of that, ang Ginoo gyapon nagahatag sa inyo sang kaluoy. Pisili ni Moses, kabay pa nga hindi ninyo ni himuon kung dito na kamo sa sulod. Yeah, so and then ang punto diri Pastor nga ginhatag ni Moses is amo to bala ang punto dito sa Harden sa inyo. Nga between the tree of good and evil. Nga ina nga pagpili within that aspect. Nga ini nga kabo, ini nga kahoy para ni sa maayo, pero ini nga kahoy magadulong man sa inyo sa kalaglagan. Yes, Pastor. Ang nakanami lang gid Pastor no dira sa speech ni Moses no sa iyang last farewell. Kay matapos nga naghambal si Moses mo nga nakahibalo ako nga kun ako mamatay na magbali na pason ka mo. So painful na. Example ma'am no kung ikaw later on may kabataan ka na. May mga kabataan ka Pastor kag magsiling kabalo abi kita kiti si Moses ginatagan sang kaalam sa Ginoo to know makita sa ilang actuation sa ilang ginahimo. How painful ina no nga kabalo ko nga ako mapatay na ako magmali na pason kamo hindi ka mo masinulundon. Apang the good thing is nakita ni Moses ang isa man kadako nga response nila kung kamo magpamati lang sa Ginoo. Nakita ni Moses ang restoration, ang pagpasag-uli, nga maskin anuman ang aton enagyan, anuman ang aton sitwasyon, hindi kita magpabilin sa
lalaw pag mourn sina nga sitwasyon naton, there is still hope. Kag amo na ginhatag ni Moses sila, amo man nga matabo sa inyo, but don't give up. There is still hope. Amen. Kag ina nga paglaom amo man ina mga kauturan ng aton nga huptan sa aton tigipusoon, may mga panahon man kung kaysa mapalta kita, madusmo kita, mamumo kita, no? Apang there is still hope. Amo na ang ginatawag grace, no? Yes. Bugay sa Ginoo, which is very very amazing, no? Wow, kanang pastor gits. Naniya ko sa imo emphasis nga bisan tuod na mo na kita, but there is still hope. Kaya na gyapon paglaom. So hindi na lang kita magpakamo, nga hindi na kita magmangon. Pagaling mo lang kita. And that's what Moses would like to emphasize. Mamay, nang may kadugang diri sa atong Tuesday election. Ang aton Tuesday nga lesson, pahibaluman sa aton kung ano ka-importante ang ginatawag nga paghigugma sa Ginoo. Nga bisan ano tuod to kabudlay kagina sa ginhambal ni Pastor Aragon ang mga sitwasyon kung ginahigugma mo ang Ginoo piliun mo gid nga sundon siya. Pareho sina may mga kabudlayan sa imo kabuhi tungod man sa mga sala nimo nga mga desisyon, but still ang Ginoo ara para i-prosper ka if you will choose piliun mo nga sundon siya nga magpanumbalik sa iya. Sundon gid ang iya nga pagiya sa imo dalan. Yeah. Amo gani na, thank you Mama Ryan. Amo gani na kina pastor sa aton nga opening statement. Nga hindi kita amo nagpili sa aton pagkatao sa kalibutan. We don't have the right to choose in atong parents, sino atong ginikanan. But we have the right to choose our life. Kung ano naton ini nga pagkabuhi. And that's ang ginatag sa aton nga responsibility. Kaya nainambal mo nga it attached with responsibility and accountability as well. Ang aton nga pagpili sa aton kinabuhi. Sa aton nga, yes, Pastor. May ara ko kuan pastor, in sa illustration bal duha ka tawo, ang isa successful, ang isa ining kuan siya ining nagpakilimos na lang. Yung pamangkot sila nga ang anak successful ka. Sila niya kayong akon tatay pala hubog. Ang isa naman tong pakilimos ng pamangkot, nga hindi ka successful. Sila niya kayong akon tatay pala hubog. Parehos lang sila pala hubog ang tatay, but they made a different decision. Yes, and that's So, ina nga decision, magabag-os ang atong kinabuhi if we choose life. Amen. If we choose God. Maskin ano man ang atong background, ano man ang atong dire nagihan, ano man ang atong history sa atong kinabuhi, if we choose life, it's a matter of choice. yes. Kag ina magabag-os ang atong kinabuhi kag paglaom. Sa Ginoo. Kanami, wonderful mga katon. Kanami gid sang idea insight ni Pastor Aragon. Sa aton nga Wednesday, it's not hard for you or not too hard for you kung magpili kita sang life. Yes, Ma'am Joy. Sa diri naman sa aton lesson, Pastor, nagahambal nga hindi gid amo sina kabudlay ang pagsunod sa Ginoo. Kag nga ama nabi nga hindi kayo magsunod para na gid na sa kaayuhan mo. He will prosper you. Amo na siya ang promise niya mo. Kag gintagaan niya kita tuod sang pwede naton pilian. Pero gusto yagyapon nga sundo naton ang makabaton kita sang kabuhi nga walay katapusan, sundo naton siya, i-choose naton ang life. Amo na siya ang ginukag na hambal pag diri nga hindi magid siya amugid sina kalayo ang mga dapat naton sundon, hindi amo sina kabudlay. So dapat ang aton man kaugalingon, dapat man naton i-assess, i-reflect naton ang kagustuhan sa Ginoo para sa aton. Pari na sa akon sang una sang bata pa ako may mga butang nga nakabalo ang akon amay para sa ikahayo ko. Pero pamatsag ko do hindi maayo do kabudlay gid sundon. But still praise God nga ang direksyon naton, sa direksyon naton sa adlaw-adlaw nga tanan ara gid saya para pabalo sa aton. Not too hard. Hindi malisod ni para sa inyo. Pastor, sa ligad nga si Mana, may punto dito sa Hebrehanon nga litubla. Ini ang word nga tub, siling ni Pastor Duroy, is good
sa English, ang tub. Ang ra is evil. Muna atong leksyon sa Tuesday. Ang punto nga gin-emphasize nga namian mo ko sang ideya ni Pastor Geroy is that ini ang pagpili sang maayo. Ngayon na may connotation, may paghangop nga para ina sa imo individual. That is good for everybody, but particularly for you. Kaya ti, kagakon gindugangan to nga ang kaluwasan, imo ulo, imo kulong, imo kalag, imo bakero. Yeah, it's nice to be saved as you all as a family. But nevertheless, kung hindi sila gusto maluwas, basta ka ikaw maluwas. May singular aspect. Yeah. So amo man it's not too hard for you personally. It might be too hard for everybody, but not for you personally. Because this is for your good. Yes, Pastor. Kagamuna, Pastor, ang saad sa Ginoo, no? Genesis 3:16. Yeah. Whosoever, maskin sino. Pero kung kaisa, no? Siling kita nga, hindi na siya malisod. Pero may mga tao, mga silang kisa nga, kung mag-amo lang man ni kabudlay, malapas. Malapas lang ako, no? So, atong dira makita, depende sa atong perception ang kabudlay. Ang Ginoo, nag-pave, naghatag sa aton sang dalan, sa kalawasan, all we need to do is to make a choice. Galing kung kaisa kita, hindi ta gusto. Kaya nga aman, ang pagpili kung kaisa sa Ginoo, nag-upod siya sang pagsakripisyo naton, sang aton gusto himuon nga sala, nga hindi na naton mahimo. Gusto naton himuon ini nga mga kalipayan sa kalibutan, hindi na naton mahimo. Apang wala naton gintalupangod nga kung aton inibayaan, may ara pa nga mas maayo nga mga butang nga malipay kita nga ginaaman sa Ginoo. Yep. Oo. So, mabudlay ayhan, imang ginatawag naton nga ini mga darling sins, di kung darling, siyempre imugid nga ginahakos. Apang kung aton inibiyaan, way kita kahibalo nga may ara pagali iya nga mas maayo nga mga butang sang sa sini nga mga butang aton hugakon, no? Ginahigugma naton. Yes, kanami mga kautan. Why nagid kami panahon, kadamo patani sa amon nga inog palinton, inog share, inog hatag sa inyo apan ang panahon naton tama nakapigado. Ari kita sa Tuesday, the question of worship. Apang sa hindi mga kauturan. Ang isa ka punto di sa atong Wednesday election, it's not hard for you. Kay nagahatag ini sa aton sang ideya nga hindi naton igambol ang aton personal nga kaluwasan sa kaluwasan sang iban. Yes, hindi ta magsunod sa ila. And that's what Moses would like to emphasize. Nga hindi ka mo yung magsunod sa iban nga mga nasyon dira sa Kanaan. Kaya madamo dira iban nga katawan nga upod sa inyo, mix class sa inyo. Don't be like them. Yeah. Choose life. Kay para ni sa inyo yan. Hindi ni para sa ila. Kung hindi sila gusto maluwas, hindi ni para sa ila. Para ginisaton. And that's correct mga kauturan. Ang aton mga pamilya, aton mga ginikanan, kung hindi na sila magsimba, padayon kita yung mga kauturan. Ang aton mga anak, kung hindi na magsimba, padayon kita sa pag-alagad. Kay ti, dira kita makasigurado sa aton kalawasan. Pastor, the question of worship, nga ang gin-emphasize ni Moses sa ila. Isa ka gin-emphasize gid ni Moses, Pastor, no, Ma'am Joy, sining conception worship, amo ang kinaaya sang Ginoo nga ang Dios isa ka Dios nga maimon. On the aspect sang kaimon sang tawo, ang tawo ay maimon selfish. Maiyayahon para sa iyang kaugalingon nga maimon siya, maakig siya, mangdunggab siya, envy, no? May ara nga apang ini ang kaimon sang Ginoo, hindi ini para sa iya kaugalingon, kundi ang Ginoo handom nga ang mga katawhan magabiya sang pag-alagad sa iban nga Dios. Kay ining pag-alagad sa iban nga Dios mga dulong sa ila sa kalaglagan. So it's isa ini kabalaan nga pagkaimon. Hindi ini tawhanon nga pagkaimon. Kag ini nga pagkaimon, amo ang pagkaimon sa Ginoo nga ang tawo handom niya nga mahilway sa kalaglagan, kundi ang tao makaangkon sang kaluwasan
kag walay katubtuban nga kapahawayan nga amo iyang handom sa tao. So Yes. issue ini siya sang pag-alagad gusto sang Ginoo nga as much as possible tani kung pwede pa nga Kulang gid. oo ako lang kay nga aman bangod ini para sa inyo Para kaayuhan sa inyo. hindi sa akon. And that's correct. Ma'am Joy, ikaw may migo ka. Oo. Dayon, ang imo gusto nga magmanami siya. Yan. Kay hindi para sa imo, kundi para sa iya kayo pa. Yes, anong mga punto nga imo madugan? Sa sina nga bahin pastor na realize ko nga ang Ginoo nagakabalaka gid siya para sa aton. Nagakabalaka siya para sa aton, hindi para sa iya kaugalingon. Wala siya nagapangimon tungod kay para siya kaugalingon, kundi para sa aton. Kag kapilaya gid ka beses gina-emphasize kung sino siya. Yep. Kung ano ang kaya niya obrahon para sa kayuhan naton, kung ano pa gid ang kaya niya obrahon para lang madula ang mga pamalabag sa aton para nga sundon siya kag simbahon siya hasta subong amo pagid na siya ganyang ginambal pastor kagina nga hasta subong issue pagid na siya kung sino manggid ang pilion kag masubo man gid nga kamatuoran nga damo pagid sa mga kabyanan naton sa ang wala na kabalo sina Yeah. kag isa na siya pagid ka pagtawag sang Ginoo man sa aton nga mag-reach out pagid sa ila para man sa ginobra ni Moses nga gin-remind yang mga Israelites nga ang Ginoo lang gid ya dapat ang simbahon. Yes, amen. Mga kauturan way nakita sang panahon, but nevertheless ato na hangpan. Nga ang Ginoo gusto nga magpili kita sang maayo para sa kabuhi kay na hindi para sa iya. Diyos na sa daan. Kita ya ara kita sa katalagman, nakasala kita. But if we choose life, there is hope. Pastor, nga aton maangkon, kag ina para sa aton kayuhan. Pastor, last word na lang sa'yo. Isa sa mga tao nga nagsabat positively sang panghangkat ni Moses amo si Josue. Sang si Josue yara na sa kagubot sa mga katawan, si Josue nagsiling pili kamo subong sining adlaw. But as for me, ako kagang akong panimalay, ako niya pilion ang Ginoo. Kabay pa mo man ina ang pagpili ang aton mahimo samtang kita nag-atubang sa mga gumuntang kag mga problema sining kabuhi. Choose life. Pilion naton ang Ginoo. Yes, Ma'am Joy, last word. Mga kauturan, ang Ginoo mo pinalanggaon. Subong nga panahon sa aton kabuhi, damo na kita mga kasablagan, mga problema, amo na nga handom mo naton nga maabot gid ang mga makakadto gid kita sa lugar nga wala na problema sa lugar sa kabuhi nga katawhay tungod kay ara ang Ginoo. Kag amo na siyang ginahambal nga for the wages of sin is death. Ang kabaylo gid ya sa aton nga mga kasalanan, kabuhi nga walay katapusan. Kag gusto ko gid i-share sa inyo nga ang handom sang Ginoo para sa aton is kabuhi, hindi ang pag-antos. Ang handom sang Ginoo sa aton is kalipay, hindi ang kagubot kung kasubo. Amen. Well said, mga kauturan ni Pastor Aragon, Dr. Aragon, kag ni Ma'am Marian Joy. Mga kauturan, isa lang gid. Let us choose life because there is hope for us and that is for our good. Nga sa pila kadlaw, upod kita dito sa Ginoo. Bayan ng iban kung hindi sila magpili as long as you and me will choose life. And that's the best for us. Ako mga bayon si Pastor Dr. Aragon sa pagduko sa atong mga ulo. Ginoo, salamat sa mensahe nga imong ginhatag sa amon. Buligi nga kami makaangkon sang kaisog sa pagpili sang kabuhi, sa pagpili sa imo. Agud nga kun ikaw magpahayag sa galom sa mga langit, dili kami mawala kundi kami makaangkon sang kabuhing dayon agin ama nimo sa mga matarong sa ngalan ni Hesus. Amen.